Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon balita evening edition. Karon nga daw Lunes sa Hunyo 6 tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. 3,000 pesos nga anniversary bonus sa mga empleyado sang Kapitolyo aprobado na. Hunyo 22 sa inisyal nga pagsapol sa tunga sang incoming kag outgoing administration sa syudad sa Bacolod. Sa balita national, investigasyon sa irregularidad sa transaksyon sa Farmally ginaduso nga liwat buksan. Mega Farm ginarekomendar para mapanubo ang presyo sang bugas sa Pilipinas. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. Bacolod. Action. Action Radio Philippines, Standard Time lasay sa 9, kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginparmahan na ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz ang payroll para sa 3,000 pesos nga anniversary bonus sa mga empleyado sa gobyerno provincial. Sulo kay Diaz sa batini sa ginpangabay sang Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE nga ihatag ang milestone anniversary bonus sa provincial government employees. Ginpahayag sini nga sandig sa Circular Number 65 sa Department of Budget and Management o DBM, dapat may 3,000 pesos nga anniversary bonus nga mabato ng mga empleyado kada 5 katuig. Ini may kang tanan man sa pag-celebrara sa pagtukod sang Negros Occidental. Sa sulat ni PACE Chairman Renelo Laschere kay Governor Bong Lacson, kaya ginpahayag nga sang 2017 sang uli nga mahatag ang 3,000 pesos nga anniversary bonus sa mga capital employees base man sa sangguniang panalawigan Resolution Number 1024 Series of 2017. I've been signing the payrolls for our anniversary bonus as requested by PACE, no? Na budgetan na yan natin sa atong annual budget, no? And we are ready, and we have already in fact released the amount of 3,000 sa tanan na employees. Nabatian niya si Provincial Administrator Diaz. Gintalana sa nga DILG Bacolod sa Hunyo 22 ang inisyal nga pagsapol sa duha ka transition teams ang outgoing kag incoming administration sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Maria Joy Mardeth Madayag ang pamuno sa DILG Bacolod base sa verbal communication nagapangabay ang kampo ni Mayor-elect Albe Benitez nga kon mahimo mas temprano ang initial meeting. Suno kay Madayag, wala pa ini sa komunikasyon nga nabaton sa bahin sa transition team ni outgoing Mayor Evilio Nardia sa ilagin talana nga petsa. Ang transition team ni Nardia ginapamunuan ni Marivic Pareñas nga nagaserbe nga secretary to the mayor kag pamuno sa Bacolod Housing Authority. Klaro naman ni Madayag nga hindi pa ini ang aktual nga turnover kundi initial meeting pa lamang para ma-finalize ang tanan. Ginhingadlan ni Mayor-elect Albe Benitez ang duha ka mga abogado nga mangin kabahin sang iya administrasyon. Ginkompirmar ni Attorney Bong Dilag ang spokesman ni Benitez nga ginapoint sa Attorney Pacifico Maghari III bilang masunod nga city administrator kag Attorney Carol Joseph Chu bilang secretary to the mayor. Si Maghari isa man ka certified public accountant kag karon nagaserbe nga executive assistant for finance kag pamuno sang Talisay Housing Authority sa mga syudad sang Talisay. Si Chu naman ang isa sa mga abogado sang Chu Tanyoso Malan Mayo Kua Law Office. Si Chu ang kabahin sa ato sang team ni Congressman Greg Astaya sang 2008 pero nag-resign ini sa among tuig para mag-private practice bilang abogado. Parehas lang ang membro si Maghari kag Chu sang transition team sang masunod nga administrasyon. Ginpahayag ni Dilag nga wala pa karon sang may ginhingadlan nga masunod nga city legal officer sa dalom sang Benitez administration. Ginapaabot ni Dilag ang duha ka mga abogado makahatag sang stability ilabi na sa unang 100 days nga pagpangalagad ni Benitez. Kapin sa 12 pa ka mga barangay sa syudad sa Bacolod ang ginaproseso kag natunguan nga ma-declare nga drug-cleared barangays. Suno kay Executive Assistant Moises de la Cruz ang focal person sang City Anti-Drug Abuse Council. Madamo pa kung tani sila sa plano sa kompanya o kung sa kampanya kontra illegal nga droga. Pero ini ang magadepende na sa masunod nga administrasyon. Dugang pa ni de la Cruz, may 12 karon ka mga barangay ang nagaproseso sa requirements para nga ma-declare nga drug-cleared. Lakip na diri ang barangay Alangilan, Panukoy, 3541 kag iban pa. Sino pa kay De La Cruz nagapadayon karon ng community-based drug rehabilitation program sa pila ka mga barangay kag pagpaidalom sa drug testing sa mga drug surrender nga kabahin sang requirements sa drug clearing program.
Sa iban nga balita lokal, isa sa Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga ginimbitar agud mangin guest of honor sa aktibidad may kang tanan sa Independence Day sang pungsod Guam. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa Sakanda, mag-aop na sila ni Lacson sa pagbiyay las 10 karon sa gabi Lunes nga daw padulong sa Guam. Kaupod man sa Provincial Tourism Officer Charo Desena kag Public Information Officer Chacha Magallanes Tana. Si Philippine Consul General Patrick John Hilado ang pamuno sang Philippine Consulate on Guam amo ang nag-imbitar kay Lacson. Ginpahag ni Diaz nga si Lacson ang makigsapol man sa Guam Governor kang paghahambalan ang Guam Economic Development Authority pati ang plano nga Negros Development Authority. Magabalik ang gobernador sa Hunyo 10. Umpisa subong nga Lunes, Hunyo 6, gindesignar bilang acting Negros Occidental Governor si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ini matapos imbitahan si Governor Bong Lacson bilang guest of honor sa aktibidad may kang tanan sa Independence Day sa Pungsod, Guam. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Alfredo Diaz II ang pagdesignar kay Ferrer ang ginpaagi sa executive order nga gin-issue man sang gobernador. Samtang si First District Board Member Romel Dibulgado amo naman ang magaserbi nga acting Vice Governor Tubtub Hunyo 9. Ini ang unang kay-gayunan nga gindesignar si Ferrer bilang acting governor subong nga 2022. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time, las 6:15, TTX. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras sa nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon. Lasay sa 23 sa Action Radio Philippines Standard Time, kagkaroon sa detalye na sa mga nagapangunang balita national. Interesado si Senator-elect J.V. Ejercito nga liwat nga pag-aimbestigahan ang ginalegar irregularidad nga transaksyon sa gobyerno sa Pharmaly Pharmaceutical Incorporated sa masunod nga kongreso. Suno kay Ejercito, dapat liwat nga buksan ang pag-usisa sa pagsaylo sang 42 bilyones pesos nga COVID-19 funds pumalin sa Department of Health pakado sa Procurement Service sa Department of Budget and Management o kung DBM, ilabi na nga ini ang public funds. Nagapati si Ejercito nga hindi involvado sa sininga issue si outgoing President Rodrigo Duterte magkatuway sa nasal sa draft report sa Senate Blue Ribbon Committee. Kung madumduman, wala nang kalabot sa plenaryo sa Senado ang report nga ginpagawa ni Senador Richard Gordon, ang chairman sa muang komitiba kasunod nga nagpamalibad ang pila ka miyembro sa Senado nga permahan ang iya nga report. Ginarekomendar na Agrarian Reform Secretary Bernie Cruz ang mega farm para mapanubo ang presyo sa bugas. Ginpahayag ni Cruz nga plano niya nga mag-example sa kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. may angod sa rekomendasyon. Sa madumduman, isa sa mga campaign promise ni Marcos nga mapanubo sa 20 pesos ang kada kilo sa presyo sa bugas. Suno kay Cruz, nagpatagayon sa pagtuon ng Department of Agrarian Reform, may angot diri kag ginarekomendar ang programa nga programang Benting Bigas sa mamamayan sa diin mahimuon nga mega farm. Sa idalam sang mega farm, pagatingubon ang mga magagmay nga lote para sa produksyon sang humay kag tuyo sili nga makapatubas sang nagakaigo para sa kinahanglanon sang mga bumalakal. Sa iban nga balita national, wala ginapabot sang FIVOC sa pagpasaka sa alert level 2 sa may Mount Bulusan sa Sorsogon, pero posible may mga phreatic eruption pang mga luntad sa masunod nga mga inadlaw, simana o kon binulan. Sa public briefing subong nga daw Lunes, ginpahayag ni FIVOC's Director Renato Solidum Jr. nga posible nga may matabo pang phreatic o kon steam-driven explosion sa bulkan. Rason nga dapat magsunod ang mga tawong hindi magpalapit sa permanent danger zone o kon PDZ. Ginpatahag ni Solidum nga wala pa ginalantaw ang pagpasaka sa alert level 1 pakado sa alert level 2 bangon ila palantawon ang mga indicators sa konsenyales kang isang presensya sang magma sa bulkan. Ginpahayag sini nga sa karon ang aktibidad sang bulkan among hydrothermal o kung pag-init sang tubig nga indikasyon sang posible explosion. Kahapon sang aga Domingo sang una nga nagdupok ang bulkan na Bulusan nga may steam-rich gray plumes kag nagtugas ang ashfall sa pila ka mga barangay sa probinsya sang Sorsogon. Sa katapusan nga balita national, liwat nga sugataon sa panibagong asaka sa presyo sang gatong. Subong nga simana ang mga motorista nga nagmarka sang ikaduha nga simana sa pagtaas sa presyo sang diesel kag kerosene. Sa advisory, ginpahayag sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation nga magapasaka ini sa presyo sang gasolina sang 2 ka pesos kag 70 sentimos sa kada litro. Sa diesel, magapasaka sang 6 pesos kag 55 sentimos sa kada litro kag sa kerosene sang 5 ka pesos kag 45 sentimos. Ang clean fuel mag-implementar sang pareho nga pagbago, magluwas sa kerosene nga wala nadala. Ang adjustment nag-epekto alas 6 ang aga Martes para sa tanan nga kompanya, magluwas sa clean fuel nga mag-adjust sa alas 8:01 sang aga sa pareho man nga adlaw. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 27. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga Lunes, Hunyo 6, tuig 2022. Sa liwat kaming inyong mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Tag Action Day Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio!